Isa naman ka-elektrisyan nga nag-uobra sa Department of Education ang dakop sa panibag-o nga drug bypass operation sang kapulisan sa syudad sang Talisay. Yari report, eksklusibo. Agud mangimasanag ang iya panulukan katulad sang bombilya nga iya ginakayo, naggamit sang iligal nga droga ang 42 anyos si Liobert Alfonga. Inikabahin sang iya pag-ako sa paggamit sang ginadumilian nga droga. Isa ka electrician sa Department of Education sa rehiyon ang suspect. Nalibot sining mga nagkalain-laing nga bulutuan agud magkayo sa mga guba nga linya sang kuryente. Bali may pakuha lang sa ako, ginagan siya ako lang naginagmay para sa bata. Kaya ako lang gabuhi sa bata, ako mga duwa ka bata. First time lang na ako nadakpan na mo. Dako pinisagin patigayon nga bypass operation sa Talisay City Police. Panandali ang epekto yun eh. Pero yung pangmatagalang epekto, mas malaki. At saka mas mahirap ng yung epekto nun ng pamatagalan. Wala inigit panginwalang aligasyon, apang ginadmay lang man kuno ang iya operasyon. Wala na sir. Yung barko nyo, pagpupod nyo lang sa inyo muna para waiver sakit. Ara sa 10,000 pesos ang market value sang ginasuspetsohan 8 tanan ka sachet isang shabu nga nakuha sa suspect. Nagapangayo ni pasaylo sa duwa ka mga kabataan nga lalaki, dala pasalig, hindi na ini magamit sang droga kung hatagan ini isang ikaduwa pa nga tsansa. Kawawa nga yung mga anak nilang yan, tulad niyan, umaasa yung mga bata sa kanila. At saka wala nang gagabay sa kanila, baka in the near future sila na naman problema natin na mapariwara ulit sila na yung buhay nila. Kaso sa paglapas ang RA 9165 ang pagapangatubangon sang suspect.